Sa number 3, 41 ka mga baligyaan sa palibot sa barangay hall sang Tangub ginserbihan sang notice to vacate. Tubtub sa Agosto 3 na lang ang ginhatag nga tion sa Bacolod City Legal Office sa 41 ka mga baligyaan sa palibot sa barangay hall sang barangay Tangub sa Bacolod City agud voluntaryo nga maghalin sa ilang nga pwesto. Suno kay Levi Pange ang pamuno sa CLO enforcement team, nagalapaw na sa sidewalk ang mga baligyaan. Rason nga nagakaapektuhan man ang lakat sang trapiko. Lakip sa mga ginserbihan sang notisya amo ang mga nagabaligya sang utan, isda kag mga tiyangge sa palibot sang barangay hall. Nagpatukod na ang mga ini sang permanent structures nga hugot man nga ginadumilian sa CLO. Dugang ni Pange, mayaraman kung tani existing nga merkado ang barangay. Apang magamay lamang ini kag hindi man makaigo ang mga manugbaligya sa sulod. Apesar sini kinahanglan nga maghalin ang mga vendors sa palibot sa barangay hall, bangod ginadumilian ang pagbaligya sa amo nga bahin sang lugar. Sandig sa pagpangusisa sa enforcement team, nagabayad man sang arkila ang mga vendors sa barangay. Pero hindi inirason agud makapatukod sila sang permanent structure. Wala naman sang may nagpamalabag nga vendors sa plano ng CLO nga hawanan ang amo nga area. Bawal kay ano na siya inang sidewalk. Bali ang barangay Tangub, wala pa siya designated daw nga market. Amo na tuba naman sa barangay, may market na siya. Galing di iblan ako. Tapos bago sila nagtukod, may ato naman sila sa may mangyapos adjacent lang. Sa may northern part na naman siya. Punta ko naman amo ng market nila subong tako ng ginaka-construct subong